Good morning mga ka-K5. Sa ito sini mga pinalanggang mga tagpalamati alas 4:37 ng oras sa ito sini pagpangalagad mga kabyanan. Welcome na sa ito sini pagpangalagad sa Lunes edisyon sang balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Oras mga ka-K5 alas 4:37. It's a beautiful Monday morning. Sa ito sini mga pinalangga ng mga tagpalamati. Apisar nga may palabuton kita nga bagyo sa subong adlaw kag sa mga masunod mga inoras mga kabyanan. It's a beautiful Monday morning sa gyapon because ginapasalamatan tang Ginoo sa pagkatag sa ato sa panibagong adlaw kag panibagong bugtaw mga kabyanan. Every gising is a blessing mga ka-K5 sa ato sini mga pinalangga ng mga tagpalamati. Lunes kita is a beautiful Monday morning preska nga aga. Ito sa nga mga ka-K5. Bantay-bantay ka mo mga kabyanan sa mga pinaka-latest nga update naton dugay-dugay. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sini nga mga kauturan. Isa sa mga ginabantayan subong aga mo ang si Bagyong Tino. Si Bagyong Tino. Kagkaina sang kagahon sa aton sini nga mga ka-K5 wala labot sa bagyo nga ginabantayan naton. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati nakabatyag kita mga kabyanan sang linog nga 5.3 sa may bahin sang Negros Occidental, particular na sa may munisipalidad sang Candone kung di kita magsala sa aton sini nga mga kabyanan 5.6 ka linog. Pero tigre sa Iloilo pila ka intensity ka linog na batsagan tadi sa Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay tido nami iya kag muok yung tulog kuno kuyak batsag sang linog. Ang linog yang nga nabatsagan ko kagabi temprano pa mo. Sus sa may Candone na hindi Candino Candone Negros Occidental wala sang Candino. Alas 4:39 sa aga sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Alas 4:40 kita mga kabyanan sa aton sini nga pagpangalagad dugay-dugay makaupod naton ang DOST Pag-asa sa pinaka-latest nga lakat sang panahon partikular na sa movement ni Bagyong Tino. Di na bala subong na pamtang si Bagyong Tino mga kabyanan. Kaya mo ning ginaulat-ulat sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Mamo may pila na ka mga kabanwahanan nga nagkanselar sang ila sini nga klase. No? Ang cancellation of classes bangod sa preparation mga kabyanan sang sining ginatawag naton sining bagyo. May pila na ka mga eskwelahan kag kabanwahanan ang nagkanselar sa klase sa mga pampubliko kag pribado nga mga eskwelahan all levels. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Bantay-bantay kamo kinawagon ta may mga latest update ni may mga nagdugang mga kabyanan nga mga kabanwahanan. No, sa pinakauling datos sang Pag-asa doginda deklarar kita mga ka-K5 isa ang probinsya sa Iloilo kag ang syudad sa Iloilo nga ginpaydalo mga kabyanan sa signal number 1. Pantay Bagyo update. Pantay Bagyo update. Para sa Bantay Bagyo update naton mga ka-K5 yari ang pila ka mga kabanwahanan nga ginpaidalom mga ka-K5 sa signal number 1 sa pahin sang Capiz, Guimaras kag porsyon sang Iloilo mga kabyanan nga yara sa signal number 1 tungod sa sining natalana nga paglandfall ni Bagyong Tino sa may bahin sang Guimaras, Capiz, Kalinog. Yari ang mga kabanwahanan nga ginpaidalo mga ka-K5 sa signal number 1. Ang Guimaras, signal number 1, bilog nga Guimaras, ang porsyon sang ang bilog nga Capiz kag porsyon sang Iloilo
sa Iloilo mga ka-K5 ginpaydalom sa signal number 1 ang Banwa San Calinog, Ñolosena, Maasin, Estancia, Batad, Oton, Concepcion, Pabilla, Dueñas, Balasan, Barotac, Nuevo, Ahoy, Syudad San Iloilo, Anilao, San Dionisio, San Miguel, Mina, Santa Barbara, Barotac Viejo, Leganes, Carles, Dingle, Saraga, Bingawan, Cabatuan, Alimudian, Dumanga, San Rafael, San Enrique, Badyangan, Banate, Pasig City, Pototan, Lambunaw, Lemere, Saracag, Haniway. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. Update. Amo ni sila ang mga kabanwahanan nga ginpaidalo mga ka-K5 sa sining ginatawag naton mga ka-K5 nga signal number 1. Samtang yari naman ang pila ka mga kabanwahanan nga suspendar mga ka-K5 sang klase, no? May latest na ka-K5 wing-wing senyeres so kung amo na ning kagabi ang pinakaulihin aton nga datos. Sa mga nagkanselar sa klase as of 8 p.m. kagabi sa aton sini nga mga ka-K5 sa may first district sang Iloilo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 all levels, Gimbal, Igbaras, Oton, San Joaquin, Tigbawan, Tumungan. Amo ni sila ang mga nagkanselar sa klase. Basi may nagdugang dire pala ko check nyo kay kung first district kita ang kulang dire Miagaw, no? Ano pa? Miagaw lang din kulang diyo. Kay Bueng Sinyeres palihog kabig kay Bueng, no? Kung may pinakalites nga update da sang cancellation of classes sa second district Alimudian, Leganes, Leon, Ñolosena, Saraga, Pabilla, Santa Barbara. Sa 3rd District, Badyangan, Cabatuan, Kalinog, Maasin, Naniway, Lambunaw, Pototan, Mina. No, sa aton sini nga mga ka-K5 nagkanselar sa nga aton sini nga klase. Sa 4th District, Anilao, Banate, Barotac Nuevo, Dumangas, Dueñas, San Enrique, kag Syudad sang Pasig. Sa may 5th District, Ahoy, Balasan, Barotac Viejo, Batad, Carles, Concepcion, Estancia, San Dionisio, kag Sara. All levels, mga ka-K5, wala sang klase. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. Update. Sa aton sini mga pinalangga nga mga kabyanan, standby kamo alas 5 in punto tawagan naton ang bahin sang DOST Pag-asa. We have 117 live viewers right now. Nagabantay gid mga kabyanan sang update, no? Nadalang megaw. Wala ka deklararang megaw. Palihog ko may check sa newsroom sa aton sini ko may ara sang pronouncement ang megaw local government unit nga way pa kadeklarang megaw. Anong tanan gani nga gipaydalom na sa signal number 1 ng Iloilo ang first district Gimbal, Igbaras, Oton, San Joaquin, Tigbawan, Tumungan deklarada na nga may klase miyagaway pa sa to sini nga mga kakipa bilang tawan nyo sa MDRRMC sang miyagaway kag sa Facebook page ni Mayor Richard Garin. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. Update. Kay iban nga banwa nagdeklarar na miyagaw pinasahiway pagdeklarar. Amo ga pamatidan sa tons miyagaw. Sa tons sini nga mga ka-K5 kiti may stasyon tanas miyagaw. Damo gaulat ko may cancellation of classes. Kaya way pa kami may nakita nga pronouncement mga kabyanan sang LGU sa miyagaw. Ulat-ulat ka mo mga ka-K5 gina-check sa katon sini nga news center. No, kung may ara sang ginpagwa nga announcement ang Miagaw Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kag ang aton sini nga mayor nga si Mayor Richard Garin, no, kung may ara ipagwa ang announcement kiting ginambal naton sa inyo nga mga kabanwahanan amo ni sila nagdeklarar temprano pa kahapon mga alas 4 sa hapon iban kani isang aga pa nagdeklarar no. Kati anticipated na mga kabyanan, no? Nakita nyo sa satellite image sa aton sa nga Facebook Live, kundi napahamtang subong, si Bagyong Tino. Sa aton sa nga mga kakipad, kag nagbaskog ini sa mga kabyanan, nagbaskog ini sa kagabi, yara lang sa 95 km per hora, ang iya sa nga dalang hangin, kag ang iya sa nga dalusdos o kung ang gastress sa mga kabyanan, no? Ang hangin nga may dala, nga mabaskog mga kabyanan,
nga pag-ulan 110 km per hora to 135 km per hora sa aton sini nga mga kakipay sa mga pinalangga naton nga mga kuturan, no? Ti ko makabig mo ni sa mga kabyanan nga basta na gani maglabot sa super typhoon or typhoon category, no? May ginabasihan ang aton sini nga pag-asa sang kabaskugon mga kabyanan, no? Sang kabaskugon sang ginatawag naton sini nga bagyo sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Sa aton sini nga mga kauturan, no? From super typhoon to from typhoon to super typhoon, no? Umpisa na dabi sa severe tropical storm sa aton sini nga mga K5 to severe tropical depression sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, and of course magambal kita mga kabyanan nga super typhoon, no? Dapat ang kabaskugon sini nga sustained winds nagalabot sa 185 km per hora, no? Subong kay 110 pa lang ini, no? Ang status sini isang bagyo, si Bagyong Tino, Severe Tropical Storm or kon STS mga kaabyanan sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Severe Tropical Storm Tino, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga kabyanan. Amyawon tanay ang aton sini mga suki nga mga tagpalamati labi na gid sa mga nagapamati sila tagsa-tagsa ka mga panimalay sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Good morning sa inyong nga tanan. And of course, mga ka-K5 ginatamyaw taman sa mayong aga ang aton sini mga suki nga mga tagpalamati mga ka-K5, no? Sa bahin naman sang aton sini nga mga overseas Filipino workers, K5 News FM Philippines Fans Club International. Nga nagatutok sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga alas 4:49 diri sa balitang K5 sa umaga. Sa gyapon ko ninyo ka K5 Ray Espeha Umalay. And of course katamyo taman sa mayong aga mamamang super nato nga kalibot nga pasada nga biyahe subong nga aga sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning. And good morning also sa aton sini nga mga asuki nga mga online netizens, mga online viewers naton nga way gidagahalin always present every morning. Namo nagapamangkot sa miyaga wali og ko be kay K5 buweng da ko may nakita na siya ang balon ko ni dayon di. I-update ko di kung wala ko may nakita siya Si Ma'am Josephine Florendo Diaz, good morning. Ma'am Ning Ilomba, thank you Lord for keeping us safe the whole night and for waking us up today. Lord, please keep us safe from this typhoon Tino and earthquakes. You are fortress and our great tower. Amen. Na blessed Monday morning kay Pabre Umalay. Salamat kid kay Ma'am Ning Ilomba. Bye gid. Sige, wala gid mga ka-K5 sang announcement pa ang banwa sa Mega. Ulat-ulaton nyo lang, ano? Kung wala ka ni announcement of cancellation of classes, tila ba naman may klase, kamo dira is mag-iaw pinasahi, kamo ya, you are so, you are so, blessed. nga blessed na ka-K5 rin umanayaw. Ti siyempre, way kamuyag matsyag bagyo da. Way kamuyag antisipar bagyo da, no? Siningon, blessed ka mo. May kami Benedicto, Ma'am Mary Ricabar, good morning. Happy Monday, Sir Ray Umalay. May Ma'am Mary Ricabar, Teya Pelin Farin. May classes piyagaw, sir. Why pa kita pronouncement ni na nabasa kang nakitan si Miyagawa. Armin Bakugway, mayong aga mga ka-K5. Hermania Tuando, Ma'am Hermania, good morning sa Kasalsagan, Putotan. Nagapamatigid kay Ma'am Helen Sumagaysay, Helen Pagaypay. Dira sa may barangay Ubang, Putotan. Wait, mga ka-K5. May plus report kita mga kabyanan. Naka-standby sa patrol si ka-K5 Karen Badilla. K5 News FM Flash Report. Sa pinaka-latest mga kabyanan na alas 4:51, may ara kita sang flash report sa patrol. Sunog nagluntad sa Purok Milagrosa, Santa Barbara. Subungin lamang nga kagahon. Ka K5 Karen Badilla sa report. Go ahead.
K5 Ray padayon pa sa karon nga ginaimbestigaran sa Bureau of Fire Protection ang Santa Barbara Substation ang nagluntad diri nga sunog sa may Purok Milagrosa sa barangay Bulong Oeste sa Banwasang Santa Barbara. Kag sa initial diri nga information nga nakuha naton alas 3:50 ini na tabo K5 Ray. Sinikid lang nga kaagaon, actually residential ini ang area K5 Ray. Kag sa subong ang going kita sa area para makakuha sa dugang yang information kay 5 Ray. K5 Karen. Mangkoton ko na lang total ara kamos patrol da kamusta subong ang aton sini nga tiyempo sa palibot ta subong so far? Sa subong diri kita sa may Banwasang Pavia do medyo may nagatupa ang pagpanalithi kay 5 Ray, pero sa syudad sang Iloilo mahulo pa ang aton nga kaagahon kay 5 Ray. Okay, mapaang-paang ang aton sini nga kagahon. Alright, K5 Karen Badilla, ti laban-laban kan expectar nato. Subong wala pa man makalandfall si Bagyong Tino, but we're expecting that subong hapon, no, based sa forecast ng Pag-asa, basi maglandfall na ini. Una dito sa bahin sang Samar, Leyte, Surigao, Siargao, no, dito sa malandfall una bago sa magsulod naman diri sa may Western Visayas, because di buwas pa di nila uman nga makaapekto diri sa aton K5 Karen Badilla. So far manami kag manayang aton sini nga palibot, no, but then ang aton nga mga local government units nagdeklara na sang cancellation of classes sa panglawag naton nga mga kabanuhanan panigurado, no, nga hindi na mabutang salang-alang pa ang aton sini nga mga estudyante. Salamat kay K5 Karen Badilla sa pinakaura nga report subong nga aga sunog nagluntad dira sa may bahin sang Santa Barbara. Para sa flash report, ini si K5 Karen Padilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Flash report. Oras alas 4:54 mga ka-K5 ara na aton sini nga pag-asay baruntang pinaka-latest nga lakat sa nga panahon. Bien Kiado, Rami Magbanwa, good morning. Ricky Boy Poras mayong aga, Jenny Gortayo, Bet Idarlilia, nagapumatigid sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa balitang K5 sa umaga. Mga balita man nga natipon sa aton sini mga unit field reporters bantayan dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad mga kabyanan. Mga headlines sa aton sining pagpangalagad. Isa ka tattoo artist arestado sa drug bypass operation sa distrito sang Haro. Samtang signal number 4 worst case scenario nga ginahandaan sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Region 6 sa sining Bagyong Tino sa pila ka mga area sa Western Visayas. Duha ka series bus nagsagidanay sa Banwasang Barotac Viejo, driver kag mga pasahero pilason. Posible nga epekto sang Bagyong Tino ginabantayan sang Iloilo PDRRMO. Mga pumuluyo ginapahanda na. Sudad sang Iloilo nagpanghanda naman sa posible mga epekto sang Bagyong Tino. Mga ka-K5 magpakaisa patay matapos na kuryente sa adlaw sang Fiesta Minatay. Sa Banawa naman sang Haniway, mga ka-K5. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Ara na sa aton sining mga ka-K5 ang bahin sang DOST Pag-asa sa aton sining mga ka-K5. Hibaloon naton ining Cyber Tropical Storm Tino nga may international name nga Kalamigi. No, sa aton sining mga ka-K5 ang latest forecast sa aton sining Pag-asa.
No, kung kamusta nagapatay-patay sinding aton sining suga dito tapos naman ang Halloween. Sige, 5 a.m. ang latest signal sa aton sining mga ka-K5, no? Wala talatonta ang pag-asa. 4:57 sa aton sining mga ka-K5. Abi pangapi kamo anay da Klinika DTX Coffee Mix, no? Ang kape nga kampyon. Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa. Amo ning kape naton every morning. Way gini punaw mga kabyanan, no? Ariyo ay pabation ta kamo sang pagturos ni ka-K5 riyo malay. Muna ang kape, nga may kape ka na, naka-detox ka pa mga kakipay. Good morning kay Ma'am Venus Trico Bensorto. Nagapabatigid sa to sa nga pagpangalagad. Kay Sir Alex Sasabo dira sa may Megaw. Hoy, maulan-ulan ang tiyempo, uso ang trangkaso. May pilakit ka mga ka-K5 nga ginaubo, ginatrangkaso, ginasipon. No, nga mga kultura nato nabi ilom-im ninyo na sang klinika D3 Bayo, hindi nyo na pagpadugaya pa nga maglala ang inyo sining sitwasyon mga ka-K5, imni nyo na sang klinika D3 Bayo. Klinika D3 Bayo mga ka-K5 para swabe kag safe kita mga kabyanan sa sining dala or halit nga dala sang sining malain nga lakat sang panahon mga ka-K5. No? Ma'am Ria Kanya, good morning. Nagapamatigid sa kay Marisol Proctuso. Nagapamatigid JR Haroy, good morning. Sa kay Ana Constantino, good morning mga ka-K5. Nagapamatigid kami always sa K5 News FM. Iloilo mga ka-K5. Salamat gid. Kontra na report abi ni ka-K5 Reggie Di Mayo sa may bayin sang Sara bangod sa sining duwa ka series kanag sa gidanay sa aton sining mga ka-K5, no, sa mga pinalangga naton nga mga taga Palamati. Sa report ka-K5 Reggie, go ahead. Ray pilason ang isa ka driver matapos nga nagsag-idanay ang duha ka series bus sa barangay Natividad, Barotac, Vejo, Iloilo. Pasado na 6 ang gabi sang Nobyembre 2, ginkilala ang driver ka-K5 Reno sang bus nga padulong sa syudad sang Iloilo. Amo si alias Rene, 46 anyos, kasado kag residente sang barangay Poblasyon, Barotac, Vejo, Iloilo. Samtang ang driver naman sang bus nga nagapakadto sa Barotac, Vejo, Iloilo, amo si alias Ryan, 36 anyos nga taga Barotac, Vejo man ka-K5 Ray. Sa interview nato no kay Police Staff Sergeant Rio Don Mitchell Candelario, ang traffic investigator sang Barotac, Vejo Municipal Police Station, ginpahayag sini nga samtang nagabiyahe ang series bus padulong sa syudad sang Iloilo, gilayon nga nag-overtake sa opposite lane niya kung sa diino iya nasag-idan ang ginasugata sini nga bus nga padulong sa Banwa sang Barotac, Vejo. Bangod sang impa ka-K5 Ray, pilason ang driver sang bus samtang nakaangkon sang gamay nga gasgas ang pulo sini ka mga pasahero nga padulong sa Iloilo City, bangod nga nag-alalasik sa ila ang nabuka nga windshield sang busa. Sa karon ka-K5 Reno, yara na sa stable nga kondisyon ang mga pasahero, lakip na ang driver samtang ginhold siya sang kapulisan, kag wala naman sang plano nga magpasaka sang reklamo ang mga ini, kundi istoryahon na lang sang ila nga management. Ang ini nga balitang ginadulong sa inyo sa Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Ang Mighty C mabakal sa Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Good morning, good. Sa ato sa di mga pinalaga nga mga tagpalmati, salamat ka kay Reggie Di Mayo. Halong kitas dalan para malikawan ta mga aksidente o susubang mga aksidente. Sa ato sa di mga kakipay. Good morning sa kay Kagawad Munyang. Dahil sa may barangay Ledesma, nagpapatigid. Si Kagawad Munyang, to dyan yung pangalan si Rowena Reconquista. Sa kay Ricky Boy Poras, dahil sa may barangay Kalian, nagpapatigid sa ato sa di nga pagpangalagad. Si Kapitan Makmak
Dira nga nagapamati man sa to sining pagpangalagad. Ana Constantino, Ben Quiado, Rami Magbanwa, Duwin Bolivar, Kenolia. Good morning SB. Watching from Barangay Kasalsagan, Pototan, Iloilo. Nagapamati gid kami sa imo every morning. Salamat kay Sir Dowin, always listening. Kay Ma'am Grace Duyag Chavez Pineda, pa-shoutout lang sa family Chavez kay Pineda sa Duyag dira sa may Sara, Iloilo, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Hoy, halong ka mo da sa may sa Saudi Arabia, Ma'am Grace. Good morning gid sa inyo da. Oras alas 5:02 sa aga. Balikan taliwat ang pag-asa alas 5 impunto kay gusto naton nga ti amoning ginaulat sa aton sini nga mga kabyanan. Mabalaan ko no ang pinaka-latest nga lakat sa nga panahon no. Sa aton sini nga mga ka-K5 ka batyag ka mo linog da kinasang kagahon. Basta kuya mo okya tulog ko. Grabe na ni subong ang chimpo nga nagakahilitabo sa ton sini nga mga kabyanan, and let's not forget to always pray no. Magpangamuyo kita mga ka-K5 nga maging safe kita kag mauntat na ining mga linog gini nga nabatsagan naton no. Mga ka-K5 kay kaluluoy lang gid nga aton sini nga mga pumuluyo no. Ilabi na gid atong mga pumuluyo naton nga may mga trauma na sinog no sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati na tawgan mo gasabat ara na 5 AM na no kunong latest ba message na sila para at least mabalaan naton kung uno oras naton sila pa sudlon no ambal nila 5 sang kagaon ang aton sini nga pag-asa so dugay-dugay ang balik sila nga ma-coordinate sila sa aton, ma-text or matawag sila para ni kita sagay tawag sila. Okay, mamo ang pag-asa nag-message sa aton mga kabyanan nga hulat-hulaton na lang anay ang latest signal update. Mamo mapagwa sila bago. Di ba gipedalom kita signal number 1 to? No mapagwa sila bago. No lang tawon ta kung ipaidalom kita sa signal number 2 o kung ano nga klase ng signal mga kabyanan kiti ambay sa pag-asa hulat-hulat lang kita dugay-dugay may bag-o nga forecast no. Mamumahalin ina sa central office ang pagpapanaog sang alert level o kung signal level sa pila naton sini ka mga areas diri sa Western Visayas no. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati alas 5:04 sa aga. Magabalik ang balitang K5 sa umaga kag sa pagbalik taton ating mga naton nga malabot liwat ang DOST Pag-asa Iloilo, and at the same time ang pila ka mga balita nga natipon sang aton sini nga mga unit field reporters kag sang aton sini nga patrol. Alas 5:04 oras diri sa balitang K5 sa umaga sa gihapon kaupon ninyo K5 Ray Espeha Umalay. Magabalik kang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo,
simong lawas abdi pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon tungod ang may TC alkaline vitamin C imong lawas abdi pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso.
Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager ng 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Kikan din sa Negros Oriental. Alam sa kampiyon ng estasyon. K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras baga ka K5 alas 5:14 sa aga. Welcome back sa pagpakalagad sa Balitang K5 sa Umaga. Good morning kay Ma'am Herbelen Rizano. Good morning ka K5 Ray Umalay. Pamatigi kami diri sa may Estancia Iloilo. Angelo Celeste, i-pray lang naton ka K5 Ray sa Ginoo kabay pa nga ipailayo kita diri sa bagyo nga ina, no? Samtang dabi nga nagailapit do nagabaskog sa to sa mga ka K5 subong ara sa severe tropical storm category, no? Sa aton sining mga ka-K5 ining si Bagyong Tino, no? Sa aton sining mga ka-K5 ara nang pag-asa, no? Kung wala pang pag-asa diretso kita na isa pila naton sining mga balita balikan tabing patrol, no? Balikan tag patrol ko anong pinaka-latest to sa sunog to sa Santa Barbara kag ining duha ka bagutod nga na kuryente ho. Kuryente mga kabyanan patay gid, no? Sa aton sining mga pinarangga ka mga tagpalamati sa latest information sirkuwa sa aton sining patrol. Standby lang kamo kay dugay-dugay hibaluan naton ang lakat sa panahon, no? Sa aton sining mga pinarangga nga mga tagpalamati. Libaton naton wala sang klase o levels sa pila ka mga kabanuhanan sa First District Gimbalik Baras Uton San Joaquin Tigbawan Tubungan. Miyag-aw lang din wala makadeklarar sa aton sining mga ka-K5 sa Second District Alimudyan, Leganes, Rion, Lucena, Saraga, Pabia, Santa Barbara. Sa 3rd District, Badyangan, Kabatuan, Kalinog, Maasay, Naniway, Lambunaw, Putotan, Cagmina, all levels. 4th District, Adilaw, Banati, Barotac-Libo, Dumangas, Dueñas, San Enrique, Ciudad Sang Pasi. Kag sa 5th District, magkakakipay, Ahoy, Balasan, Barotac Viejo, Batad, Carles, Concepcion, Estancia, San Dionisio, kag Sara. Sa aton sining mga kakipay, ang mga latest update sa mga cancellation of classes sa Barwasang Putotan, no? Cancelar sila November 3 to November 5, no? Muna siya ang cancellation of classes ang petsa sa aton sining mga K5 samtang sa aton sining mga pinarangga nga mga tag Palamati, no?
ang opisina sang aton sining mga local government sang aton sining mga offices sa local government unit naton sa Barmasang Putotan, no, tawag ni temporarily nga suspended sa aton sining mga K5, no, sa November 4. Pero ang mga opisina nga naga-cater sa ilabinagid sa mga kinanglanon sa tawo, opisina sang Disaster Risk Reduction and Management Council, ang aton MDRRMC, ang aton sinibarwang nga Menro, no, ang padayon, no, sa aton sining mga K5 sa November 4. Sa aton sining mga K5. Good morning kay Tacherel, aga pragabugtaw nagapabati sa aton sining pagpaglagad. Kay Sir Jasper Lenterna dira sa may Medical City. Oy Sir Jasper, kamusta ikaw? Gabay pa nga safe lang. Si Tito dira, no, imo sining amay, no. We praise ang iya sining fast recovery. Good, no. Sir Jasper Lenterna. Jesse Amoles Senior, Sir Ray, good morning. Patamyaw lang ko kay Mulong, kay Marilu Amoles, nagpamatigid sa aton. Naka-standby sa linya si K5 Karen Barilla. Balikantas K5 Karen about sa sining mag-utod nga na kuryente patay. Kag kung anong latest update na dira sa may Santa Barbara. K5 Karen Badilla sa report, go ahead. K5 Ray sa subong padayon pa diri nga gina-checkyer, no, sang mga katapo sa Bureau of Fire Protection Santa Barbara Substation ang nagluntad nga sunog sa may Purok Milagrosa, Barangay Bulong Este sa Santa Barbara alas 3:50 ini nagluntad K5 Ray kag according diri sa initial pa lang nga information nga nakuha naton, nagpaiway ini, no, ang tag-iya nga magpa-interview bangod man sa trauma K5 Ray kag sang iban mga ano na siya dang nasunog ka K5 Karen do nakita naton diri na naman balay, pabrika, ano, commercial building. Ano ini siya K5 Ray, bali may balay dan junk shop. So junk shop K5 Ray. So pero amo pa na subong ang gina-investigate sang kapulisan ta kung sa diin gid ni nag-umpisa ang kalayo kag kung ano ang gintunaan sang kalayo K5 Ray. Maswerte man nga wala sang may na-trap, no, nga persona direya sa sulod sang mga areas nga na dalahig sang sunog K5 Ray. Aside sa sining ginhalinan gid sang sunog nga junk shop, may mga nadala sa pagid mga ingod balaya sini? Wala naman K5 Ray, no, bali balay man mismo sang owner sang junk shop K5 Ray. Okay, anong ginanantaw ko nga rason sang sunog initially? Sa subong wala pagid K5 Ray sang initial nga nga investigation regarding sa cause, no, sang sunog. Ang mga katapo sang BFP kay padayon pa diri nga ginapabugahan bala sang tubig K5 Ray kay may mga nagaibwal pa nga ginagmay nga kalayo K5 Ray. Okay, mga pila ka minutos after nagresponde ang aton katapo sang Bureau of Fire Protection after nga naggaganaga ng kalayo? According diri sa mga residente, mga 10 to 20 minutes K5 Ray. 10 to 20 minutes antes nga magaganaga ng kalayo? Yes. Okay. Ang tagiya, da, babae lalaki, da, subong ang nakita mo? Ang si Ma'am Jingle Libresa K5 Ray. Actually, ginhingyutan niya siya kung pwede ito siya ma-interview. Nagpaiway siya danay sa subong K5 Ray. Okay. Sa to sa mga K5 tipo junk shop ni siya, no? Tanan nga mga scrap, no? Correct. Nga pwede mapakilo dira, plastic, sansalon, ano pa ang mga mga kable sang kuryente. Amo gapakilo ta sa nguna that's why sa lado try. To pagani ni ang aluminum, no? Pero I do not know kung may mga may mga machine na siya nga ginapang recycle way man. Wala man K5 Ray. Amo kisang basura bala, no? Ga samtang nagadugay, especially mga basura nga madunuton bala, no? Kaling kiti scrapa na way man siguro sa basura nga madunuton da. Pero I don't know lang kung ang mga plastic bala, no? Nga sa kadugayon nga stock bala ka K5 Karen. Mamo kisa create na sila naturally nga tawag nga biogas bala. Tapos create eventually sang kalayo. Pero hindi man guro amo nang ibalaon nato na laton ta investigasyon sang katapos ang Bureau of Fire Protection na K5 Karen.
Yes, kay 5 Ray. Baluotan kay posible nga base may naghaboy diri sang sigarilyo nila o kung ano man kay 5 Ray. Kay kagina pag abot ta diri sa na-observe ta, ang may mga bombero diri sa tubang nga nagapakigbato man isang pagbomba ni sang kalayo kay 5 Ray pagi sa ilang mga host may isa diya ka residente nga tubang lang gid kay 5 Ray pero nagasigi pagid ang pagpanigarilyo kay 5 Ray. Pero tama na baluon ta na karon sa aton yang katapos ang BFP diriya sa Banwasang Santa Barbara kay 5 Ray. Sige. Kag sa iban pagid naton nga balita sa Banwasang Haniway patay ni ang magpakaisa matapos na kuryente sa adlaw mismo sang Fiesta Minatay kahapon ini nga adlaw kay 5 Ray Nobyembre 2 sa Barangay Yabon Haniway las 2:30 kahapon sang hapon. Ang ining mga victim ginkilala nga sanday alias Glad 20 anyos kag alias Joe 27 anyos lunsay residente sa nasambit man nga lugar kag sa na-mention tamag pakaisa ini kay 5 Ray. Sa interview naton kay Police Captain Marlon Perez, ang hepe sang Haniway Municipal Police Station kay 5 Ray, pahayag sini nga nagakayo sang electric wiring ang ining mga victim sa balay sang ila mismo man nga tiya sang aksidente nga nauyatan ni alias Glad ang live wire nga nagadirekta sa mainline tibangod siniya kay 5 Ray na kuryente ining si alias Glad kag ining si ang pakaisaya nga si alias Joe buligan ini siya kontani kay 5 Ray o galing pati siya ang nadalahig man tiginingagaw ini ginpangdala sa Haniway District Hospital ang magpakaisa o galing ginbawian sang kabuhi ang mga ini kay 5 Ray. Sige. Kag sa initial man nga assessment sa Police Regional Office 6 o kon PRO 6 sumalinya sang Oktubre 29 adlaw sang pag-umpisagid sang full alert status nila kay 5 Ray para sa siningating kalalag 2025 kag as of 5:24 AM kay 5 Ray wala sila sa may na-record nga mga insidente nga ma-relate sa Fiesta Minatay o kung ano pagidira nga mga kinagamo kay 5 Ray. Kaya actually according diri sa kay PRO 6 spokesperson Major Lailin Sensil nga ang ining assessment nila hasta pa ni karon mga alas 6 subong man nga aga kay 5 Ray kag magpagwa sila sang overall nila nga monitoring regarding ni sa itawag sa tigkalalag 2025 diriya sa Bugos nga Western Visayas. Pero according sa ila sa initial assessment nga matawhay ang pag-celebrar or pagsaulog naton sa Fiesta Minatay diriya sa Bugos nga Western Visayas. Kay 5 Karen. So far kamusta ang aton sa nga tiyempo na nagatulutan sige apon tuloy-tuloy diri sa Banwasang Santa Barbara kay 5 Ray wala way ka-experience sang pagpanilithi diriya sa nasambitan nga area kay 5 Ray. Sige. Salamat kid kay 5 Karen Badilla. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sang maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaang isang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Makoy Espeha, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alas 5:25 oras sa ito sa pagpangalagad. Good morning sa ako sa Nipakaisa dira sa May Negros Occidental, particular na sa barangay sa Banwasang Binalbagan, no? Negros Occidental. Nagapamati sa ton si Pakas Maria Arabel Hapitan Gianga. Pamangkot sa sitwasyon diri sa Iloilo. So par do medyo malinong pang aton sini nga kawaan gatuloy-tuloy higamay pero nagauntat sa aton sini nga mga ka-K5 no si Tita Ofe Parkon dira sa may barangay Ginakas Putotan nagapamatigid subong nagka-tune-in gid ang imo sini nga balanyos ari na diri Tita Ofe hindi magkabalaka dira ang balanyos mo ari na diri may panghimas-himas kana karon sa imo sini nga hulo. Alas 5:26 sa agara ng pag-asa. Pag-asa tayo gagawon tabi, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kinapaningulatas pag-asa no. Baloontang latest sa forecast nila kay nagwa na diri may ara na nga
ginpost diri ang DOST Pag-asa as of 5 a.m. November 3, 2025 regarding sa sining monitoring kay Bagyong Tino. Sa aton sining mga ka-K5 sa mga pinangga naton nga mga taga-Palamati. No? Sige, liho ko danay liwat sila da. Ipakita to na yung video to sa DOST Pag-asa da. Ay, ako na lang di ba mato-mato danay based sa mga ginpagwa diring information sa DOST Pag-asa central office. Ang monitoring muli ko sa to sini nga mga K5 sa sini nga mga tinion mga kabiyanan as of the 5 a.m. in the morning, nagpagwa 9 minutes ago ang DOST Pag-asa sang pinaka-latest nga update sining mga ka-K5 sa sining Bagyong Tino. Ang center sang Severe Tropical Storm Tino estimated based sa available nga data sang Pag-asa ara sa 430 km east of Guinean Eastern Samar. Sa aton sining mga ka-K5 dira na pahamtang mga kabiyanan ining si Bagyong Tino. Palihog ko pa na kuang screen dira sa may aton nga monitoring, no? Ipakita bilog ang DOST Pag-asa nga monitoring. May ara ini sang maximum sustained winds nga naglabot sa 110 km per hora. That is why gitawag sa nga severe tropical storm because wala iya pa ni ma-reach and hopefully hindi iya ma-reach mga ka-K5 ang typhoon category kag ang super typhoon category, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 so may maximum sustained wind sini nga 110 km per hora ang iya sini nga sentro nga nagdala sang mabaskog nga hangin kag ining pagdalusdos sang sining iya sining mga ka-K5 nga Bagyong Tino ang naglabot sa 135 km per hora sa aton sining mga ka-K5. Ang aton sining mga kabiyanan, no, ang ginpaydalom sa pilat ka mga signal alert status o signal category, no, kagabi nagpagwa ang Pag-asa kag bilog nga probinsya kag syudad sa Iloilo and particular na sa Western Visayas, lakip na ang Capiz kag Guimaras Antique ang ginpaydalom sa signal number 1 mga ka-K5, no. Nagpahanumdom ang aton sining DOST Pag-asa mga ka-K5 nga magalunggid kita particular na sa Visayas mga ka-K5 kung sa diin posible nga mapiktuhan ang pila ka mga lugar kasubong sa Eastern Samar, lakip na diri ang Kinapundan, Kanabid, Gian, Lawaan, Balangas City kag Burungan, Tap Florente, Maydulong, Giporlo, Salcido, Balangkayan, Sulat, San Julian, General MacArthur kag Hernani Mercedes. Ang central and southern portion naman sang Samar amo ang makaapekto o kung mapektuhan man sang Bagyong Tino. Ang San Sebastian, Santa Rita, Villarreal, Subarga, Pinabac, Dao, Talaro, Habyong City of Katabatlugan, Motyong, Calvega, Daram, Marabot, Paranas, Basay, kag Hinabangan. Ang Leyte, Biliran, Southern Leyte, Camote Island, kag eastern portion sang Bohol, lakip tang Talibon, Trinidad, Ubay, Bien, Nudo, President Carlos P. Garcia, Mabini, Alessia, Candihay, Gindolman, Anda, San Miguel, Pilar, kag Gitafe. Amo ning mga labing mapektuhan sang sining Bagyong Tino kay bangod una ini sila nga malabayan ni Bagyong Tino sa paglandfall sini. Subong ara pa sa karagatan ining si Bagyong Tino mga kabiyanan, no, nga may kalayoon nga 430 km east of Guinean Eastern Samar sa aton sini nga mga pinalangga nga mga kauturan, no. Amo ni siya ang pinaka-latest nga update sang DOST Pag-asa mga ka-K5. May latest satellite image dira subong ang Pag-asa based sa ila sini nga ginpost dira alas 5 sang kagahon ka-K5 Paul. Ipakita da ang latest satellite image ni severe tropical storm Tino, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati. So halong kita mga kabiyanan, way gid Pag-asa, way tsansa, way garing, way na garing. O basin taka na to sa simos ang tawag. Ano man yung Pag-asa nga alas 5 na. Hindi pa kamo na makontak, tawagin miliwat bay. Tawagin na kay kung hindi malabot laboton sa Foro de los Pueblos karon na ka-K5 Paul, no. Ang Pag-asa ni dapat alerto kamo da, no, kay mamon tawag bantay bagyo. Tapos kung tawagan kamo sabat na yung bla.
Ano man yung pag-asa Iloilo man? K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Sa Kagawad, RB Boy Cogiliama nagapabatigid sa ito sining pagpangalagan din ni Artikulo Valeriano. Good morning kay K5 Ray, watching and listening dito. Kami sa Barangay Ferrari, Sara, Iloilo. Ingat and God bless. Floriano Olvido. Good morning kay K5 Ray, Umalay. Greetings coming from K5 Mobile Patrollers, Floriano Olvido. Good morning din sa mga K5 Mobile Patrollers naton. Nagapamatigid sa ito sining pagpangalagad. Kamusta untang preparation sa Regional Office 6 sa report ni K5 Kim Kaluyo, no? Ang aton sining Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa sining preparasyon nila sa pag-abot ni Bagyong Tino. K5 Kim Kaluyo sa report, go ahead. Ginapananaw kaginandaan sa karon sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o kon RDRRMC Region 6 ang worst case scenario sa Western Visayas bangod sa Bagyo Tino nga posible maglabot sa signal number 4. Sa interviews kay Dr. Raul Fernandez, chairman sang RDRRMC Region 6, ang track sang Bagyo Tino ang kaangay sang Bagyo Yolanda kag Odette. Dugang pa ipaidalom naman sa red alert status ang operation center sang RDRRM6 8 AM subong nga adlaw. Ginabiso ang preemptive evacuation sa mga nagaistar sa coastal, low-lying kag landslide-prone areas. Nahibaloan nga nagpatigayon sang pagsinapol upod ang tanan nga mga local government units sa LGUs sa bugos nga rehiyon. Ginabisuhan ang tanan nga padayon lang nga magkooperar kag magpabilin nga updated sa pinakauling nga sitwasyon sang panahon. Kagini nga balita ang ginadrong sa inyo sang kaaluan sang D3 Bayo. Subong nga usa ang trangkaso sipon hilanat kag iban pagid nga sakit magtumar na sang D3 Bayo sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kid ka K5 Kim Kaluyo. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga kabyada na sa 5:34 sa aga sa ato sa liga pagpangalagad sa gyapon kaupo ninyo ka K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Pantay Bagyo update. Kaupo daton sa linya si Mayor Adi Lazaro sa Barwasang Putotan. Ay balo naton kay may mga early pronouncement kahapon ang local government unit sang Barwasang Putotan, particular na sa cancellation of classes kag sa schedule of duties sang aton sa pila ka mga government offices. Kaupo daton sa linya si Mayor Adi Lazaro. Aga pa bugtaw nang aton sa Mayor. Good morning Mayor Adi. Kaupo di mo si K5 Reyes Espeha Umalay diri sa K5 News FM Iloilo. Anong aton sining announcement Mayor sa aton sining mga pumuluyo ilabinagid sa sining ginapaabot naton nga si Bagyong Tino nga posible nga maglandfall sa bilog nga Western Visayas sa buwas kadlaw, no? Kagti ara gipedalom na kita sa signal number 1 sang pag-asa ang pinakaporsyon sang probinsya sang Iloilo. Mayor Adi Lazaro, good morning. Good morning, K5 Ray Umalay and sa aton mga pumuluyo diya sa Banwa Kaputotan, no? Ang aton na Banwa under na sa signal number 1, no? Kaya hindi agad maagi ang bagyo. So nag-declare kita nga wala klase, no? Sa tulad hasta sa 5, pero ang aton nga mga opisina sa tulad may opisina pa and sa Roman i-cancel natin ang opisina except lang sa essentials ng mga opisina. Amo ni siyang mga office ang siyempre MDRRMC Mayor, no? Kag sa nga menro nga ti amura ang nagapangunagin engineering office pananglitan nga may mga hindi manami ining paglalabay ni Bagyong Tino sa aton sining Banwa Mayor. So all levels ini sa ang
ang cancellation naton na Mayor Adi? Yes, all levels, public and private schools. Okay. Imo na lang sini Mayor nga panugyan bilang alkalde kagamay isang banwasang pututan sa mga pumuluyo naton ilabi na gid nga ti may ara kita sang ginapaabot nga bagyo. Sa aton nga mga pumuluyo, no, mag-aligmat ni kita, no, secure na lang ang inyong panimalay, ang inyong mga pagkaon, no, expect lang si may brownout, no. Importante nga gina-anticipate natin kag handa kita kung ano ganing emergency nga klanlan nyo ang aton MDRMO office is ready, no, at ang mayor's office is ready nga mag-responde sa inyo in case of emergency. Sige. With that, Mayor, salamat kid sa imo sini oras hatag diri sa pagpangalagad sa K5 News FM Rilo Balitang K5 sa umaga. Agod nga pa alinton kag ipahanom duman ang aton sini nga pamulyo sa may banwasang pututan sa sining natalada nga pagabot ni Bagyong Tino. Salamat kid Mayor Adil Lazaro. Madamo nga salamat kay 5 Ray Omalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Nabatian si Mayor Adi Lazaro. Wise ang klase November 3 to November 5 para sa all levels, private and public schools sa Barwasang Pututan. And lantawon November 4, buwas kadlaw, may ara kita limitado nga mga operation sa LGU naton, may pila ka mga opisina nga suspendido, no, apang ang mga essential offices nga kinanglan gid sa aton pumuluyo, no, ang bukas gyapon mga ka-K5 para nga ti paghandaan ining natalana nga pagabot ni Bagyong Tino mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga taga-Palamati. Good morning, Maria Cristina Medeja. Good morning, SB Ray, watching from Kasasagan, Putotan. Keep safe always. Sa Guanson family, dira sa may barangay Malusgod, Putotan, nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad. Kinanay Bet, Guanson. Good morning, Genexus Rex Agnes, sakay Kagawad Rex Galita. Nagawpod man sa ato sa nga pagpangalagad subong aga. Hibranta ang report ni K5 Alex Escalante kag K5 Jenny Kayunan, preparation sang sudad sing Iloilo kag sang provincial capital. No, unahon tanay sa K5 Alex Escalante. Go ahead, K5 Alex. Napahanda na sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga pumuluyo diri sa probinsya sang Iloilo sa posible epekto sang Bagyo Tino diri sa Iloilo Province. Ini ang kasunod sang pila ka advisory gikan sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration nga mabatyagan ang epekto sang bagyo sa pila ka mga probinsya diri sa pungsod Pilipinas kasunod sang pagsulod sini sa Philippine Area of Responsibility. Kasunod sang advisory sang Pag-asa nagpagwa man sang pahanumdom ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagpanguna ni retired Colonel Cornelio Salinas, ang head sang among opisina sa mga pumuluyo nga bantayan kag mangin maaligmat sa posible pagbaha, landslide kag flash flood, no, diri sa Iloilo Province. Bangod nga ini ang masamina nga mabatyagan sa tion sang mamunog o kung mabaskog nga pag-ulan. Ginapahanda naman ang nagkalain-lain nga mga Municipal Disaster Reduction and Management Offices o kung mga DRMs naton sa mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo sa posible evacuation sa mga pumuluyo sa tion nga maglalang epekto sang amo nga bagyo. Si retired Colonel Cornelio Salinas. Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office under blue alert status kita subong mo. Oo. No? Under blue alert status kita nga intense monitoring of situations, mga flooded areas, critical infrastructure sa muna siya nga aton bantayan. So, unang nga pag-hinahimong sa aton pumuluyo is sumtun kita ang tanan ng mga advisories. Lantawon ang mga storm signals nga ginapabalot sa Pag-asa, ara sa mainstream media, ara sa ilang mga cellphone, so that makapreparar sila, stay at home sila, hindi sila magwa. No? Tapos ang mga pamalay nga malapit sa mga dalagko ng kahoy, tanawon nila kay saturated na subong sang ulan ang aton mga puno sang kahoy, may posibilidad nga matumbahin na siya. So mag-proning na sila. Tapos i-ensure gid nila nga may ara sila nga may mga medical grab bag sila or may mga
enough sila nga provision for a day. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Bago ta siluhan si K5 Jenny, diretso kita sa K5 kamustahan upod katon sa nga K5 Western Visayas Anchors. K5 Ray Estin hiponi akosyo. Kuya, may nga agada. Salamat gada. Diri na kita mga kakipab sa aton nga tandem, sa aton nga K5 kamustahan sa sini nga mga tinon. Unahon nato ang aton sini nga Iloilo kay naka-standby na ang aton sini nga mga sister station. Dahil lang, Antique ang una nga naka-indicate sa aton mga kakipab. Antique, tambalang ni Smar, si Sir Nestor Anselmo Mar, Antique. Good morning sa mga gwapuhon naton nga mga angkors dyan sa Negros Occidental. Daddy Babes and Sir Robert. Kag sa kaimaw naton sa Western Visayas. Muro medyo ramig-ramig siya sa probinsya Antique Agapa. Pero no problem kay nakapangapi. Good morning yan. Gaoran ron dyan. Wala pa man. Pasong Visayas sa Negros Island Region kang D3 Bio. Balik ka nimo Bacolod. Salamat kay tambalang ni Smart sa Antique kadto na to yang piso si Sir Jobert Lago. Sir Jobert Antique o sa Kapis. Sir Jobert. Good morning, what's up Visayas, Inaya Region. Good morning sa iyo tanan mga ka-K5. Isa ka maulanon kag mabagyuhon nga aga para sa aton tanan-tanan. Aga pa naka DTX Coffee Mix na. Ang aton sining nga palibot mga ka-K5. Asus, may mga areas nga nagababa diri sa sining mga tinakdan sa siyudad sa Negros. Back to you, Bacolod. Salamat kay Kapis, Sir Jobert Lago, mga ka-K5. Welcome aboard! K5 Ray Espiha Umalay sa may ngaga. Good morning, Cheng Baosang sa to sa nga mga K5. Come on. Para sa aton sa nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Fresh from Vietnam, sa Vietnam nagulan-ulan, sa Pilipinas manugsulod pa lang ang bagyong Tino. Kagi na preparahan sa aton sining mga government offices diri sa may probinsya kag syudad sa Iloilo. No, samtang way pakasulod pangapin na kita klinika DTX Coffee Mix mga kakipay. Balik si Buda Bacolod. Salamat kay Iloilo kadto nato ng Antique ang kalibo mga ka-K5 Sir Michael Celorio sa Michael. Good morning, K5 Sir Visayas. Good morning, Sir Ray M. Kapis, good morning, Sir Jobert. Sir Nesmar, Sir Nestor. Gadoble ato no jo. Gadubula pang isa to pero dula si Sir Michael. Sir Michael. Ano para sa aton nga mga technician da, no? Check tan ang pagwa ang mga teknik balasang technician da. Mga chicks. Areglado, sige, una-una to mga ka-K5, mga to sining kapis, kamusang kapis mga ka-K5, ang sitwasyon dira kay mantadiriya sa amon, nagapreparar gid ang halos mga local government unit, wala klasiban pa. What about dira sa kapis, Sir Jobert? Mga nagapanguna nga balita diri sa probinsya sang Capiz, Ciudad San Rojas, tanan nga mga local government sa probinsya sang Capiz nakadeklara na sang wala sang klase umpisa pa sang Sabadong adlaw. Nagpagawa sang deklarasyon ang mga local chief executives mga ka-K5, no? Kalakip madiri ang wala sang trabaho subong adlaw. Kagapon matapos nga nagpatawag sang isa ka briefing si Mayor Ronnie Dadibas,
nga wala gindeklarar nga wala sang opisina sa bilog nga syudad sang Rojas kag ini ang nagpagwaman no kadungan sini nagpagwaman sang wala sang patigayon sang transaksyon sa karon duha ka adlaw umpisa subong hasta buwas ang mga bangko diri sa amon sini nga syudad no Bankers Association pinagi sa kay Mr. Biclar nagdeklarar nga wala sang banking activity subong nga adlaw tubtubwas mga ka K5. Samtang nagpagwaman sang mando ang ato sining Coast Guard Capiz nga wala na subong umpisa alas 11 kagabi wala na sang mga sakayang pangdagat nga pwede pa makahalin sa Kulasi Port mga ka K5. Sa dugang pa nga mga balita, may mga porsona sa aton sining probinsya ang ginabaha subong mga ka K5. Wala pa bagyo ulan pa lang wala pa hangin, gabaha na ang pinakalugar sa syudad sang Rojas. Amo ni mga balita diri sa amon area sa sining Matinion. Back to you, Bacolod. Salamat ged Rojas, Capiz mga ka-K5, Sir Jobert Lago. Ay baloon taman mga ka-K5 kamanti sumong sini ang pila ka mga areas nga sa din gina-consider nga mapiktuhan sa sining cyclone o tropical cyclone Tino mga ka-K5 ang Negros Occidental may pila ka mga kabanwanan dire ambot kon dira sa may Antique. Kamusta dira sa Antique? Yes, Daddy Babes, probinsya kang Antique kahapon nagmando ang piraka mga banwa regya haros tanan gid nga mga banwa sa probinsya kang Antique wara kang klase kadyang adlaw. And ang provincial government or ang Kapitolyo Provincial trabaho opisina kadyang adlaw lakip sa may banwa kang Hamtik kag banwa kang Balam kay kadyang adlaw ginpaidalam ang probinsya kang Antique as of 5 a.m. kadyang aga sa public storm warning signal number 1. Sa iban pa namon nga mga balita kay 5 Western Visayas kang tinalikdan nga mga inadlaw wala man jati bagyo pero mamunog ang pag-uran. Sara ang biktima no nga matapos diyang nagpirit ka magtabok kay 5 Western Visayas sa may Sibalom River sa may bahin kang barangay Pisanan. Sos mayroon man diyang lalaki banwa na mabuldat to ka mga ayop na tos may Pisanan. O garing ti nga naanod diya kang suba na lumos kag sa masubo nga bahin patay gid ang diyang biktima kay 5 Western Visayas. Ang PDRMO aligmat sa tulad kag nagpagwa raman kang warning signal sa mga warning signal no nga posible mga 1 meters sa mga baybayin nga sakop kang probinsya kang Antique. Balik kanimo diyan Bacolod. Salamat kay tambalang ni Smart dira sa Antique mga ka-K5 kampiyon ng sitwasyon dira sa Antique. Ang Iloilo, kamusta ang Iloilo, Sir Ray? Iloilo? Good morning, mayong agagid K5 Western Visayas. No, palihog lang ko check siya nga tunod Jordan Kalibo kay distracting ang sulod sang double audio. Kaina sang kagahon nakabatsyag sang linog ang Iloilo dire matapos kadira kunong sentro sa may Candoni Negros Occidental 5.6 nga linog dira sa inyo da sa Negros no. Pero ako muok tulog ko way gikok batsyag pero mga kopdanan ta kagpila ka mga pumuluyo ilabirigid ang mga BPO companies to mga empleyado nagplanaog bangod sa sining linog nga nabatsyagan diri sa may syudad sang Iloilo mga kakipay. Ang bagyong Tino no ginalauman nga magasulod sa aton diri sa Western Visayas November 4 buwas kadlaw pero kahapon nagdeklarar na sang cancellation of classes all levels ang pila ka mga kabanwahanan humalin sa 1st District pakadto sa may 5th Distrito. Hindi ta na pag-isa-isahon mga ka-K5 kay kadamo ni sa mga kabanwahanan pero 1st District to 5th District nagdeclare na sang cancellation of classes tungod kay ginpaidalom na sa signal number 1 ang syudad kag probinsya sang Iloilo sa aton sining mga ka-K5 and
ang aton sining Regional Disaster Risk Reduction and Management Office, PDRRMC, and City Disaster Risk Reduction and Management Office nagapanghanda naman sa posible epekto sang sining bagyong Tino mga ka-K5 kay ang track sini parehas lang sang Yolanda kag bagyong Odette, no? Ang agyan ni bagyong Tino mga kabyanan. So that is why nga early pa lang ging kanselar na ang pila ka mga klase diri sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Amo nang latest update namon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Balik sa inyo dira Bacolod. Salamat kay Iloilo, Sir Ray, mga ka-K5. Katuan na to ng Kalibo, Sir Michael sa Kalibo. Good morning, Liwat K5 Eastern Visayas. Sa mga balita dire sa Banuasang Kalibo, Bilog nga probinsya, Aklan, suspendido man ang klase in all levels, both public and private school. November 3 to 4, no, amo ning pagguwa sa post ang amo na Governor Flores. Kahapon man, ang Executive Order 065, kapag suspende man sang face-to-face kag school activities sa mga pampubliko kag mga pribadong eskwelahan dire sa Banuasang Kalibo, paagi sa Executive Order 065, ginpagguwa man ni Mayor Joris Bautista Socro. Sometime, according sa report man sang DOST kag Pag-asa, ang probinsya sa Aklan 11 ka mga kabanwahanan ang ara subong sa posibleng iguon sang daluyong bala o storm surge na 11 ka mga kabanwahanan mga ka-K5. Kag sa katapusan nga mga balita, isa man ka minor de edad 17 anyos nga babae K5 sa Visayas na sundan ini sang amo niya nga lalaki, nagkadto sa balay sang amo niya nga lalaki nga wala pa bala publishingan pa lang tani, pero nagkadto dito ang iya school girl nga ini ina sa kagahon alas 2 ang kagahon pod ang iya boyfriend. Patawag sila sa pulis anay ambot na amo, pero base pagwaon man ni sila, no, kay minor de edad man ang babae 19 anyos ang boyfriend niya, nagkadto sa balay nga wala pa mahuman. Amo na mga balita di sa Aklan kag Banuasang Kalibo. Balik sa imo Daddy Babe, si Robert. Salamat kay Sir Michael sa Kalibo, mga ka-K5 diri sa Amon. Apisan nga team sa Mazako ang atong sining mga local government unit sa preparasyon sa sining tropical cyclone Tino, mga ka-K5. Pero ang pinadako kag celebrated nga kaso diri ining pulis, mga ka-K5 nga nagsungkang atong sining regional director diri sa Negros Island region, ining pulis nga assign anay dira sa Victoria City kag Talisay, subong presently nga assigned diri sa may Station 5 sa dalom sang police nagsungkay matapos nga utos sang konsensya niya nga pagpatay sang isa niya ka live-in partner o karelasyon na isa man ka negosyante dira sa may Victoria City nga si Christine Dignadice, mga ka-K5, pinatay sa report nga dira pa sa Silay o sa Talisay, ginpatay mga ka-K5 bangod sa nga nagaratol siya kag gindala ang salakyan dito sa Hinigaran, dito haboy ang bangkay sa may Don Jorge, sa may Barangay Maaw. Pero ang salakyan dito sa Hinigaran na sa Puan, mga ka-K5, lunsay dugoon ang salakyan, mga ka-K5. Pilahan kadlaw, nagsurrender sa subong detensa diri sa may Bago Police Station. May kagtaran sila nga balita, magapatawag sang press conference ang Regional Director sang Negros Island Region sang Philippine National Police, angot sini kay ginsay-saygid sang pulis kung paano natabo ang krimen, ang Maaw ini sa Bago ni siya, dito ginbilin ang bangkay. Sa Hinigaran, dito ginbilin ang salakyan nga Hyundai, Kaki 5 Babes, Kaki 5 Western Visayas, kag bangod nga hindi madalas ang konsensya, nag-surrender ini siya, kag isa sa ginalantaw nga ang gulo, amo ang pagpangimon. Amo nang mga balita namon diri sa Negros Island Region kag syudad sa Bacolod. Di ko na pagibalik sa inyo kaya nagpangot kita pang. Salamat ko di Iloilo, Roas, Antique kag Kalibo. Balita K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Oras mga ka-K5, alas 5:56, ginahibalo pa naton sa mga nagapamangkot sa live tako may biyahe ang Fast Craft Kagroro. Ginahibalo pa naton subong sa patrol naton, no, ginaka-coordinate naton ang Philippine Coast Guard.
Western Visayas kung may ara bala sang cancellation of trips, no? Pascrap, Iloilo, Bacolod Port, vice versa, kag Iloilo Guimaras, vice versa, amo man sa Dumangas Port, kag Bacolod Port, vice versa. So ginahibalo pa naton, hulat ka mo sang update, please keep posted sa aton sining official Facebook pages sang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Alas 5:50 sa isaga oras nato sa aton sining pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Bantayan na lang pila ka mga developments kag reports sang aton sining mga unit field reporters sa pila naton sining ka mga public affairs program diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Bantayan karon magasunod na ang DTX sa 500 morning newscast. No, sa aton sining mga ka-K5, hindi na magkalipat ka magtumar maginom sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Oil binigid sa malain nga lakat sang panahon. Inom kamo Klinika D3 Bio uso ang ubot rang kaso sipon hilanat subong. I-Klinika D3 Bio nyo ina mga ka-K5. Kaya ang Klinika D3 Bio na pabatudan na sa aton mga eksperto nga may antiviral, antibacterial ini siya nga properties sa makapatay sang kagaw kag bacterial kag viruses. No, inom kamo Klinika D3 Bio, may extra virgin coconut oil ka na, may vitamin D3 ka pa. Amo ning ginainom ni Nanay Bet sang Barangay Malusgod, Pototan, Iloilo. Sa taas ang blood sugar level, may high blood, hypertension, may problema sa kidney kag liver, pati liver, inom kamo Klinika DTX 500. May ampalaya kag sugared cane extract, king kuha mga pait kabahin, ginakabi gini nga the superior antioxidants ang Klinika DTX 500 ni Dr. Ramil Itang Uy. And at the same time, ang aton sining Mighty C, the alkaline vitamin C mga ka-K5. Mighty C, the alkaline-based vitamin C, mga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy, available sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center naton sa Pasig City branch sa poblasyon ni Labod, Pasig City. Bakal ka mo dira kag may free consultation, free check-up, libre, wala sang bayad. Sa Kalinog branch naton sa Cosmart Kalinog, kadto ka mo dira mga kabyanan, and sa Miag-Aw sa may unhan sa Miag-Aw Public Market sa Orby Street, Miag-Aw, tupad sang MCR Agriventure, kag diri sa may Haro branch naton mga ka-K5, malapit sa St. Robert's International Academy. Sa nagapabangkot sa cancellation sang biyahe, may ginapagwa nga announcement ang Coast Guard District Western Visayas, no, sa aton sining mga ka-K5 ang travel advisory as of 11 PM November 2, 2025. Nakabutang diri permado ni Commander Richard G. Gora sang Philippine Coast Guard mga ka-K5. In reference to Pag-asa Tropical Cyclone Bulletin 3 issued at 11 PM today, November 2, 2025, severe tropical storm Tino continues to maintain strength while over the Philippine Sea. Tropical cyclone wind signal number 1 affecting the northern and central portions ng Concepcion, sang Iloilo, lakip na ang Kalinog, Diolosena, Maasin, Estancia, Batad, Oton, Concepcion, Pabia, Dueñas, Balasan, Barotac, Nuevo, Ahoy, Iloilo City, Anilao, San Dionisio, San Miguel, Mina, Santa Barbara, Barotac Viejo, Leganes, Carles, Dingle, Saraga, Bingawan, Cabatuan, Alimod, Jan, Dumanga, San Rafael, San Enrique, Badyangan, Banate, Pasig City, Pototan, Lambunaw, Limerick, Kagsara, Haniway. This station is temporarily suspending all trips. Vessels within the area of Iloilo City, Oton, Carles, Balasan, Estancia, Batad, San Dionisio, Concepcion, Ahoy, Barotac Viejo, Banate, Anilao, Barotac Nuevo, Leganes, and Dumangas until further notice. May ara suway pa ni kapagwa sila next update. Sobot silingon mga kabyanan, ang biyahe humalin diri sa may syudad sa Iloilo hasta sa may Dumangas kanselado mga ka-K5. Wala sang biyahe. Bantay Bagyo! Bantay Bagyo! Update! Wala sang biyahe, Ma'am Raquel Gabatanga, Abi Mosquitero Benefe, Lenny Pedroso. Matik na ba na no? Pag signal number 1, subong ginamatik na, ginakanselar ang klase. So wala pa malif. Hindi pa ni malif, kati gapadulong pa lang, kapasulod plus Bagyo Tino, probably gani, basi magsaka pa. But we're praying and hoping, no, by the grace and guidance ng aton si Ginoo, nga mauntat kag madula matunaw ining si Bagyong Tino mga kabyanan or maghina no sa aton sini nga mga ka-K5 But hindi ta pagdulaon ang possibility no
nga ti basi kag masustain sining iya sinihangin kag kabaskugon mga kabyanan halong kita preparar na kita nga daan mga ka-K5 kag subong ang mga local government units naton mga LGUs naton no for sure nagapreparar naman ni sila sa posibleng apekto sa pagsulod ni Bagyong Tino mga kabyanan. Alas 6 sa aga oras diri sa Balitang K5 sa umaga. Kita boss nga adlaw. Same time, same station diri lang sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa pangalan sang serbisyo publiko. Ako naman si K5 Ray Espel Umalay nga nagpabilin sa mga trigang nga nagasiling. The voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita.